Ginatag sa isa ka doktor nga pwede gid sa gihapon nga magpaidalom sa circumcision ng isa ka lalaki sa anuman nga edad nga luyag niya nga magpa-circumcise. Nanungod ini sa madamo kag nagsugod na nga pila ka mga operasyon na tuli sa bilog nga pungsod subong nga summer season. Sa interview sa Bomboradyo kay Dr. Alvin Tiang isa ka general medicine kag private practitioner, iagin pahayag nga ginapili gid sang kalalakihan kag mga gidikanan nga magpa-circumcise ang kabataan sa tion sang summer agod hindi marini nga makadisturbo sa ilang pag-eskwela kag mangin madasig man ang ilang pag-ayo samtang nagatiner lang sa sulod sa ilang balay. Suno sa iya hindi man gid kinahanglan ang ginatawag nga circumcision apang bangod sa peer pressure masamigid nga nagakapilitan ng kabataan nga magpaidalom sa nasabit nga operasyon. Ginatagman ni Tiang nga wala sang kamaturan nga mayara sang kang tanan ang circumcision sa marasig nga pagdako o kung pagtaas sang kabataan. Nagpahanumduman ini sa publiko, ilabi na sa ludyag nga magpa-circumcise nga mas maayo gid sa gihapon nga mas bata pa o kung mas temprano pa nga edad nga magpaidalom sa nasabit nga procedure agud nga mangin madasig man ang pag-ayo sang pilas. Pero usually, kung summer gani, dira na tanan ang ginatawag natong nga paghiwat sang circumcision para nga hindi kayo makadisturbo sa eskwela sang kabataan o kung sa obra sang iban manda nga mga luyag magpa-circumcise. Circumcision can be done halin sa pagka several days after matawo siya hasta sa edad niya kung pilada. It's really a matter of choice. Okay? Hindi na gid man compulsory nga magpa-circumcise ikaw if you're just careful about hygiene